Ginalagas sang rescuers ang oras sagod nga makasalbar sa mas madamo pa nga mga tawo kasunod sang duha ka mabaskog nga linog nga nagtayog sa Venezuela. Sandig sa aid agencies, kritikal ang 48 tubtob 72 ka oras ang ginapatigayon nga rescue operation agon masiguro nga buhi ang mga biktima nga natabunan sa mga debris o kung narumpagan sa mga building. Lampas na sa 72 oras halin sa natabo ang magnitude 7.2 kag magnitude 7.5 milinog. Sining weekend, may 33 ka mga individual nga na-rescue sang civilian volunteers kag foreign rescue workers. Nagsaka naman ang numero sa nagkalamatay sa 1,400 kag 3,238 ang nasamaran. Lakip sa mga nagkalamatay ang foreign national sa diin may 28 nga Portuguese, 9 nga Spaniards, 7 nga Chinese, 2 ka Brazilians, 1 ka Chilean, 1 ka Italian Venezuelan, kag 1 ka Uruguayan. Kung basehan ng gobyerno sa Venezuela, ginatos ang missing kag ginapatihan nga na trap apag sandig sa website nga ginagamit sa oposisyon. 50,000 pa ka mga tawo ang wala gihapon nakitaan. Ginabanta naman sa US Geological Survey nga magalabot sa masobra 10,000 ang numero sang patay sa mga linog. Sandig naman sa UN Migration Agency, labot sa 6.76 million sa populasyon ang apektado nga nagakinahanglan sang puloy-an, matilo nga tubig kag pagkaon, bulong kag iban pa nga relief items.